Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Starmay sa aksyon ay patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. My God, I hate drugs.
Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman palamati, region-wide mga palangga kita sa labinin isa ka oras, 9 minutos karong adlaw, Webes, Petsa 25. Webes na mga edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blood entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blood entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining nga Patrol 2 Cruiser Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Sa liwat ato naman nga bantayan kag imusuan Webes edisyon sa nano pa nga mga eventualities. Why taman ginapangayo from where the action is. Naga-responder Action John Diaz. Back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Ang aton mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, ilabi na gid ang dalagan sa COVID-19 sa Pilipinas kag bilog na kalibutan. Pang Webes edisyon ginatutukan nina ni Action Dale Salazar. Opdaman kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control. Sa technical side, si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa atong nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang porsa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Korban Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa nabilin isa ka oras. 7 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa gihapon manaya-naya ang lakas ng panahon, mainit ang tiyempo. Patagyan ginariman gyapon nato ng ato nga makaksyon ayaw magsalig. Kay damo na nagbulusong sa sobra nga pasalig. Ang buok sulingon hindi mangin kumpiyansa. Bangod nga wala untat ka nagataas ang kaso sa COVID-19. Hindi lamang sa Metro Manila kundi amat-amat naman nga nagasaka sa iban nga syudad kag sa iban nga probinsya, sa iban nga riyon. Ang ato namang masiling kagliwat pahanumdom sundon ang health protocol. Hugas kamay gamit hamon, social distancing, sok-sok face mask kag facial. Amo na nagyapon ang aton nga pamagi durante nga wala pa kita matublukan sang vaccine. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:55 na. Dokada mo subong sa mga aksidente ka mga insidente sa palibot-libot sa aton nga probinsya. Kagabi may napatay man nga isa ka security guard matapos ka nagkuan ini siya nagbato sa aton nga mga miyembro sang PNP Anti-Kidnapping Group o kon PNP AKG. Sa pagpanguna sang ilang team leader si Police Captain Adrian James Albaitar. Patay niyang security guard no. Nga mo ang nagadil kanagabaligya sa armas lutang. Tapusan may pending warrant of arrest man sa Glio sa kasong attempted homicide. Kaginakabig number 8 most wanted person sang kapulisan sa station number 8. Wailabot sini kay nasang kagahon maisaman ka persona ang napatay, isa ka maestro.
nabungguan ang yasini motorsiklo nga ginasakyan sa tubangan dabla sang emission testing center nga ginapanagihan ni Takulod dragi sa tubangan bla entrance ang Gardenville Subdivision Barangay Tangob na ano mga disgrasya nga kay nasang kagahon makadto siya tani sa balay sang Miguis Bago iti maestro ni siya mo kaya nagkaplano ni siya tani nga magpa GSIS galing kiti Dalantaw yung aga pa nagbatasan niya gimani kuno nga kung makadto siya sa Bacolod why gini siya kakalipat nga magbisita sa Miguis Bago kaya ginasakyan nga motor kaina sang kagahot nabungguan sa isa ka Isuzu MUX ng driver negosyante man. Bro, disgrasya gizi sir. Naka-helmet pro wala bala malak ang helmet niya sa ulo. Pagbunggo siya sang Isuzu MUX. Nagbulag sa motorya. Tumupa gito sa tubangan sang cielo. Dulayo lang ang tagba niya mo. Patupa guro sa simento, una ulo, buka ulo, patay ang maestro. Ang driver sang Isuzu MUX ay may background bagli nga nakaagi mild stroke, may blood clot ang dugo, kung may blood clot ang yasli nga ulo, Diyos sumaka man ang BP niya. Tingin dala man siya sa ICU sa isa ka pribadong hospital dris Bacolod. Kay gulpi man magsaka alta presyon niya siguro sa kakulba yaman nga nagbungguan niya to ang maestro sa motor nga nagasakay nga patay gid gasala-sala ganito kay inang negosyante mo hindi sa katultol sa station number 8 dito na siya nag-surrender sa police station 9 grabe nga mga aksidente no dati kay inasang tulo temprano pa may patay man sa syudad sa Victorias nagran amok man linabo yaman ang pulis, tiyang pulis nagbalos, tiniro, patay man na nagran amok. Kung ano ang pinatsanay sa kaso sa COVID-19, doon nagasaka man ang pinatsanay sang krimen diri sa aton nga palibot-libot sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Muna nga halong gid kita. Hindi lang sa COVID-19 kundi sa pila ka mga krimen na way ta kisa gina-expectar nagaabot sa ano lang nga oras importante preparado ka lang. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio! Action! Night Patrol Field Reports! Kapya kabahin ang aton diri nga mga police station sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental gin pa-alerto man matapos ang asod-asod nga mga harassment nga nagkakatabo didto sa Panay area sa tabok sang kadagatan sa mga banwato sa probinsya sang Iloilo. Sako man ang harassment kag ginahimo sang mga New People's Army to sa mga detachment ka Army kag PNP. Pinagligad nga adlaw may enkwentro sa Oriental pila gitong patay kay PA pulo way labot sang nadakpan kag napilasan. Ibangon sinigil palerto ang tanan nga unit sang Army kag PNP sa kabugusan sa Negros Occidental. In fact, may mga nagaragaw nga information na may plano nga pagpangatake ang pila ka mga NPA sa pila ka mga police station kag detachment sang PNP kag Army diri sa aton sa probinsya. May mga nagalagaw na ganing itsura ka NPA halin sa iban nga lugar mo. May mga report ganing nga may mga sightings diri sa Bacolod kag sa iban nga banwa sa iban nga mga munisipyo. Iti ang report ma-retaliate din mo. Mabalos kaya ko ng NPA sa natabo ito nga pagkapatay sang pulo nila sila kaupdanan nga na-enkwentro sang SAP kag sang Philippine Army dito sa La Trinidad. Gihulngan
Negros Oriental. Kaya mo na nga nga mga kapulisan sa mga banwa, kag syudad, na binigit ang mga police station nga daw layo-layo sa banwa, bla. Kag daw kabawing sa banwa. Amo na subong ang ginapalirto kay basta hindi na mapaktan, may mga pagsalakay ang mga katapos ng NPA. Dili na lang anniversary Danilao. Anniversary, buwas bla mo. Buwaso kon sa Pizza 29. Tungod sining natabo nga pagkalamatay sa pulo ka mga NPA. Do akig ko ng NPA sa military kag sa PNP. Tungod sining insidente. That's why nga ang bilog nga kapulisan naton di sa probinsya kag sa Bacolod City din pa alerto na. Sinilang hapon nga nito may natabo man nga encounter to sa area sang Barangay Baluguho, Balansay Oriental, Mindoro. Alpha Company 41st Alpha Company sa Philippine Army ito nengkwentro sang kinaligar nga mga NPA ho. Di resulta, 2 ang patay sa gobyerno, 5 ang patay sa NPA. Pero nakarecover ang Philippine Army sa isa ka M203 grenade launcher nga naka-attach pa sa M16 Armalite kag 2 ka mga M16 Armalite rifle. Grabe sumong. Kaya pakitang gilas kaya nagababatsyag pang NPA ngati ara pasla. As if nga doon napakita ila sa military kag sa PNP nga may puwersa pas sila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Tama ng panugyan sa mga matagas ka opisyal sa PNP sa militar, siling nila sa ilang mga field commanders, alerto 24/7, hindi mangin complacent. Muna nga ang aton iban nga mga kapulisan di sa Bacolod ko sa probinsya sa mga banwa nagapabakod gid sa ila sini nga police visibility patrol. Dapat gid nga mangin alerto ang aton nga mga kapulisan kagangaton nga mga katapo sang Philippine Army. Bow. Pera palayo lang ti ang nagailinaway kung sumahon ta Pilipino man kaling kiti may kanya-kanyang ideolohiya. Hiling ni Sir Bobby Muñoz 8 PM hasta Subong tudo ulan sa Talisay. Ay tuod ka nung Bobby Muñoz. Pasko ulan tas Talisay. Hasta Subong. Aling alas 8 kay nasang ining gabi. Dito wag gid ulan na. Paang di sa panahon sa city proper sa Bacolod. I don't know si Bandila nga banwa kag si Bandila nga syudad kamusta ang panahon na sa inyo? Musta ang Binalbagan? Musta ang La Castillana? Musta ang La Carlota? Gaulanda, wala. Musta si Manang Sonia de la Torre Delgado? Ara na sa gliwa. Napaurok-urok mo. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Las 10:05 na. Sa sinigabay sa aton si Braga di check tang aton sininga Patrol 2. Ang aton sininga Coastal Patrol kamusta honta paglibot-libot ni Aksyon John Diaz. Ang report ni John Diaz ginadulong sa inyo sa Kalawansang D3 Bayo. Yaring observation report ni Action John. Kaya paglibot-libot sa Webes naton sininga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo.
Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon, John Diaz sa Report Observation, John Piscamin. Eto na! Eto na! Musta to? Imo balay? Ha? Musta imo balay? Uwaya? Okay, nabubuo na ulan mo. Asubong? Oo, eh. Aga ulan na. Sabi ko sa Talisay lang. Subong. Nabubuo na ulan sa kulod. Ay, bubo na rin sa Bacolod. Tuod ka? Oo, eh. Kita mo nga kami di gani. Okay, abala mong kay na. Doon namin po na tempo. Gul, pila na nag-ulan niya man. Sila ni Manong email kay ni Manang ni Lida Lopez kag ni Randy Rex niya. May gabi na kay Action Jan kag kay Action Eric ka. Yung gabi! Yung gabi na, sir. Sa dinalas Talisay. Hindi mga taga Bacolod man ah. Taga Bacolod, Manggalay. Mayang gabi na. Galing kasi nagulan na yun. Aga-turo tayo. Maguna gani diri sa konferensya. Ang kiri na punduan na. Kaya magtapal sa danay. Hindi mo ba sa ating mga kargay, ang mga ulutan ni Goro Dalalon, Talisay pa ni Goro? Ataliti mo lang gali. Sabi ko nung Kaulan, mabulubaskog diri sa Dampi sa may north. Ari kami diri sa may north eh. Somewhere interconferential going Madalagan, Bata. Wow. Pero, kami ito on-off sa Action Eric. Oo. Siguro ano lang nang kabasa-basa lang sa duta. Kaya tika pa ang daan ko na po, tuting ginot mo nga. Sa Paang panahon, actually, nasa may Granada, kaulan na to. Talisay ko no, grabe itong ulan kag baskog hangin no. Kay bisan Action Eric, sa kami kahina sa may Victoria, Oo. medyo nagagulom, nagidman to eh. Siguro nagtipon, nagpuso sa bukid ng area. Oo. Dito medyo magulugal-umon ang kalangitan, base buo ko nagbundak ang ulan. Sa- Sining gabi. Siniguro ka gabi nila nagtsempuhan gini. Sa sila ko na dapat yun ang ulan niya eh. Gani. Gani Oo. kiti pa ang ginamong basagal mo gito na maulan di nga daan. Amo riguro ang ginabawi gid niya. Kalabot kami Granada kay nagbisita kami to kay Police Captain John Christopher Masangkay. Kaya ba kung duwa ka mabagong hepe nagsugod lang ako nagsaylo lang nagtira sa doon una ba duwag sila una eh Bunilyas ang Lunes sundad subong ni Masangkay sa mga adlaw ba baso kung anong sinumbalik ka krimen ang sinumbalik ka ba bas swerte man Oo. magsakublak siya na rek doon isa ko si Mana wala ka duty Nga dugin buo ko pagbalik ko sa mga adlaw doon na ako po niya gadyo ka doon kay napat fake introduction ninyo ba ari man mo balita pa surat sa Victorias tama pagalito namon sa Victorias kanang puwas na kami ara na kami sila ay may shooting liwat sa Victorias may nagabalos tuluwat ni Roy pagabud na mo baka may nagay kalabos Bacolod sa Baybar sa may PDEA diri may nagasaylon magtuluwat sa nga ba ni Roy sa may Victorias perting mga crime sa mga adlaw alin sang aga sa mga gabi do puno-puno gid ang aton nga mga ka-action sa mga balita no. Kaya kami sa bata, puti ka namin diri sa Dalanon sa bata o kami mga sila ni ba sangko niya wala dia ulan niya sa homesite Tampi. ari di ulano ari kami di Bacolod Kalabay. Homesite? Sa ako sa site way ari diri sa Mandalagan Dampe. Yan yung homesite ko no wait ko no ulan Tampi sila ni Madam Eva kag ni Toto Joel Pati Sangko. pagkakin sa Granada ginagawla na to eh. Paglabot din namon sa may diri sa may kanina Villa Angela Dampe. Oo. Do dito na matamat nga naglab dito nga area. Paglabot din namon sa active na paglabot namon sa active, wala naman Action Eric. Okay. Basi pugtak-pugtak. Guro, dali kanin sa Banago, basta isang dutao. Baskog di ko ulan sa Banago ay. Ari kami sa Banago mong Okay. kalaputsak di ang Dalanon Action Eric. Pero dali nagkaturo talitin na lang sa nga matanion. Pero basta gadiya ang duta ang surolek. O pang jacket ni Riban nga nagalakato. Tugnaw giguro eh. Regulante mong sige tutog sa nga matanion. Pero yun ko ng dalan, may mga suganib lang transparent. Diba? Bang install nila sa dalan mismo. May ko magtayo yun. Basta hindi lang pagkawaton. Kinali ko pang kawaton. Pang eh. O may galabay, disgrasya, gini po. Pero namin, kayo mo ni makausoy, sa mga driver, namin tayo kung ikaw aksidente ni Action Eric mong, namin pag inakondra, bala sa may tangob, bala, kay duka accident prone area. Anyway, wala man niya accident prone area, kita mamba maniba niya, reckless driver lang, gid. Pero namin kung may makagiya, gid nga mo, suniho nga mga pariyo na Los Santos sa conferential, kaya kinatabo sa conferential, gid pangawat, abi eh. Dari sa may bata, dari sa may Banagong area padulong, waya, kumplito pa diyo, pati sa may Taytay diyo, sa may barangay Banago, ang tunga sa dito may gasuga para diyan, may ara lang yung maungab,
doon to, blame yung ablo ko no, pero importante, kompleto pang iban. Trio palusot sa San Juan, damo, diya. Damo, man diri gani katambay karon gabi. Damo, diri ba sa gabi, bulubantay, lang ni ko iban diri, ang makakukuha, diri sa tunga sa dala, no? Pero damo, pati ka, damo, diri sa tunga, yung may mga suga-suga na yan. Kaya nami ni, makaguide niya sa ton ng mga motorista, kung nagabiyahe sila sa dalanon, alam na kung si Papa Nixon pa gani, pambalon, kung medyo dulom yung pananawan, kung kita ka suga sa dalan, isuyon mo lang ng linya nga puti, kaya mo ginang imo nga linya, no? Basta yung lang imo pagpadagan, bisan ano, parang imo nga parumduman, kung imo balagani, bisan, gatulog ka pa sa iban. Kung ka-offer ka na sa puti nga dalan, lagi problema mo, kay Ryuta mo ginaya. Pero aksidente, pero tayo nga gabi, nag-sinumbalay man, Roslon Dios, may bangkad na Roslon, lapit na barangay Bata, na nagbinuguan, ay mandri, private ni kaga motorsiklo at ito ga-plak man ang manayo sa motor eh. Roslon karon ni gabi no? Ang Roslon lulugnan. Sang ulo hapon na pon pagbalik na mas Bacolod, dubang rolling hills man may nagtuga-plak man to kay sige tugatay gid ang jeep. Ang iya nga paghapa ay pagatumbag hapaon gid la. Ang bagal isang police kay na ni station to biya ko tabo mong biyabla ko na wala nagalista na katapusan gili ka puro paway-way lang sa gapa kinulbaan man ang police responde biya ko ro tabo eh kaya kataan layo man ang tabog yung mga dapat guro ko mga sako ang dalan siguro to reminder sa ila hindi gid mag counterflow lang nga magalang-alang overtake ka kaya motor tabo kay na action direct amo to tabo kay na kay nag-overtake sa nag-counterflow sa tisuga pa itong jeep nga nag-cross man sa dalan at iyawan sa kay di dako nga daan ang jeep tuga-plak to sa ang motorsiklo eh no amo na kag suwang duluganlog ang dalanon hinay lang para likaw sa aksidente action direct Anyway, tiyan mo naman gabi to kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Hambali nakikinig ako kapag gabi, kapag nagmamaneho ko ng salakyan. Kasi minsan, di ka nagre-report na kung dyan. Hambali palagi bang masama pakiramdam mo? Amo ko din sa rakin sa day off mo kami ay kabalo kami mga arrangement mo kami sa estasyon. Kaya ba ko mathematic kalang dabla. Kasi namin Hilyaga, bala, Police Major Hilyaga. Dapat na Japon deputy, kili mong sa may Victorias. So, nabi kapitan, first mo interview siya sa una kapitan pa lang sa mga subong niya, Police Major, nag-isagali action ni Reka. Hilyada. Oo, ang sa may Victorias PNP, no? Kaya tinakat to kami to kay Ina, maayon mo to sa pag-akomodar ni Sir Corpus, ano? Sa pagkakti nagkatalmang service ng aton nga, singa time, para ma-interview to sa ating kabalagi, kuha nyo daw sir, statement ang pulis ko daw itong nakatiro, bla? Para at least matagi man niya kagalingon. Kaya balita, nakita kasi ng kay mga ano ko doon mga kabaro ko doon sa Campo Crame yung nangyari dito. Bako-balo ka sir yung ang amon sa mga social media, gano'n, naboto kayo si Bang Pungsod. Hindi na sa Darisa Negros. Naboto tayo sa Manila, naboto na yan. Labi pa nga, damo police ka monitor ka Facebook page. Dapat ito na ibaluan ko na sunarek. Amalia, mayo man ako nakatag sa statement. Mayo ito may requester din ya kay na. Kaya malat ako yung sarili sinti ito ya. Kay kabalo ka, narespondi ko ito kagatong lalaki ito. Migo ko ito, pero may kabito ko Suryana, nga dua. Galing ko rin ginabot ng idlaksyon kaya doon naglaing ko rin pamatsyag nga ginabot ng nervyos niya amo to nga balisan din nga way ako gani nakilala sa mong gayo na ko siya so nagapuro pang api-api pero nag-istoryana nga duwa daling ko roksarek do ginadalagid lang siguro nga sang nervyos to sang lalaki Ato ba na nervous breakdown to? Oo, ano na abot to hindi ko pamilyar pero ang ambal to sang mga pumuluyo antropo ko daw siya mo nang iya ginabatsag pero ang pinaka-basic to nila kung simple nila nga palayag nga ngalan mo to ang nervous breakdown ano kuha na mong daw representado hindi ka ba katulog may kakaon lang mga resulta amo to hindi sa katulog ang saka ang hangin sa ulo ya tiyan mo na ko sa ginabot ka nervous breakdown mo amo na sa amo na ko na tabo tatlo supay sa kaon kag wise ang tinulugan ng gusto depressed ka ba? Depressed? Oo, ganit. Doon na, sa kuno na sa una, kay may gina-extaran sa una sa bukid, action at kining lalaki, mga last
years, natabo na gali, doon na, sa lado na trauma, sa kay, may arada ko nung nagluntad ng shooting incident, kung pagpanglutang sila lugar, Oo. na ang suspect nagsulod na sila balay. Doon na ko nung nagsugod, actually doon ginakulbaan sa perme, bakit ko nung lip na, naligad din ko doon, nagpano, Tama nung na. magsaka sa top. Amo na dyan nga basta na kulbaan ka permi, gulpik na nagapisik mo. Tapos, dogi na kibang ka bla? Mo kay Malia, doon na kada kibang gabi ka. na kuno all mga cases kinayakso na rekya. Gusto yun na maglakat-lakat sa ilo lugar. Dogi na kibang. Siya do may nagalaga sa iya, do may nagalili siya, do may nagahagad siya mo nang iya nga, ang time na, dogi na, illusion, ang time Na na. do ilusyon niya. Nan. Dogi na, Iya, do pranawan niya bla? O do hallucinate reaction na Do rek. pranawan niya, do panumduman niya man, mo na. Oo, kasi ang bato ka kay ina sa mabuhay sa lugar, especially sa tupad balaya. Oo. May mga kaso na kuno yung kung gabi action na rek, panago na sa dalon sang iladalang amtingan. Do magkakadlukan. Oo, kondig ko na sa kisaga tulog actually sa kilid sang pader sa tupad balay nila. Sige na tupada na sa sang asawa ya. Kaya nga bala na kuno may nagapangita kuno sa iya action na rek. Tiyan mo na saka naglihangin sa ulo ya. Oo, tangulihin nagtano na sa kuno magsaka sa ato pa inabalay kay manag tapos babaw kay nagapangita ko siya nga matiro sa iya bla. Kaya mo nang ginsugudan gid tapos ang late ni action na rek. Gasa ilo sa ilosa, galakat sa sagay, gasa kalakat sa may gawawon, galak kapuli na sa sila sa may Victorias, kay tatlo ka block sa ilosa, kay nalang sila kasaga, nakabot sa may Victorias, tamong, kay Victorias ko na, alin sa gawawon, something, nandigan nga, naulit pag inasuskading, kay hindi na sa magtinirisay sa kalugar, kaya do hindi sa mapakali, action Erika. Ang time sa do ginakibang ka bala? Oo na. No. Gali kay do, hindi pala sa kuno tunguna, amo sinablang agaran, amok. Gali kay siguro nakuha na gini tamaan na gid ang iyang ulo kahangin eh. Gani, man, galing kay hindi nila makunto, kay nabla do, hindi nila to. Ang gwas na do lulinghod na sa buang ka, buang ka. Oo, man. Pero ang kakatabo ko, no? Oo. Ang kakatabo na ko na action, Eric, is ang iya-asawa, Black Ina, ginalukan niya pa kuno gani eh. Okay. Ginabala niya pagkali ko nga amo na nga palangga, igid iya-asawa, amo na, galing sa ulihi. Doga pa batsak ng siya sa sawa, ya may matabugid. O, doon ang iya to, tawag doon pamilin-bilin, yan na blaguro, aw. Gani. Kaya nangayo sa blade after tumong. Oo. Ang blade to, amo to ang nila, gurot siya sa yaliog. Ay, gali ka. Okay nang shave sa, pero pang shave action Eric, duarab lang nga doon ginapanitan niya. Ay, grabe no. O nga duga panaog, tapos ang ligoros nga na tukiban niya nga may dug. Yung tawag yan ako na aksyor kaya asawa. Nga palapit sa iya, tapos sa patunakitan sa iya asawa, may dugo na aksyor kaya liliog, may mga giri na tanan. Amo to, ang bali Police Master Sergeant Victor Valentin Sardenia, gamot ang bali ay kung sir self-defense to, pero anda sa kuno, nga atubangon ining ginapatubang ko ro ginapatigan na doon nga investigasyon sa Victoria City PNP Action Eric. Ari si Sardenia ato sa kay na nakuhaan sa statement. Tubang ko, nakatranspo tapos sa tindog siya. Pilar nga may pilas na siya. Sige sa pagyapon, sulbol sa ako. Sige na pala ko sa tayo. Kumutan naman na binangon mo. Ibutang lang, may ara na po mga sibilyan na nagburugig tani sa ako. Galang natin pa sila pasubot. So may binangon ka mo. Kaya mapulig sila. Sir, hindi ka lang magpalapit. Hindi ka lang malita mo ng balas ako. Sila ko, isuopi naman na sa amon mo pag-approach. At saan nag-80 contrast. Kaya nga ako nila nga kinapaabot man. Kaya kung may ara na sa tulas, kasi sila kung magtauway sa magnano siya. Basta nga daw gadasig ng subol na sa ako ng subol. Ako ito nga, pagyapon ako sang ginimo premier sa bigas. Nagayaw na siya. Nakita niya nga sa pagkatapat ng ikisantin ko mo, daw na napaban ko lahat. Nga nakita niya sa video nga daw natumba ko. Pagtumba ko, yung mo pagindalagan niya ko ba? Lapo na siya, kita niyo man tawagin, lapo ito siya. Nagkalagal na tumpa ko, kaya nga ako niya, na itipin ko siya ako nakagaling. Kung saan talaga tumpa ko sa manaw, sige ito, nagpalupok naman ko sa iya. Kung sabihin ba lang, makaprotektuhan ko nga ako ng kagalingon. Self-defense. Self-defense kita nga akong ginimo. Sa kapila kita mo damo kita mga sibilya ko naros lang na nagpambal. Pero, likaw. Kaya mo ito nga, sa kada nabuhi sa ako, sa kada ligid ko man, natulog ko ano sa iya.
Kay pag ganoglat tigil ko yan, sige kita mo sa video ka lang, kita niyo dira nga, sige labo, yan nga labo sa akon. Amo nang natabo dito, sa hulihi, supra kasi ang ginagawa maximum tolerance, supra sir. Prior sa ng video, sir, damo na kami na grabe sa rin namo na dahil may mga iba na mga bystander nga nagasugi, nagabulig nga, ay, kasi sir din yan nakatuga mo galing. Tingnan ko nga sa itong atento, wala din siya na, tuway sa kapangilan na, tapos, kusing kita, kisaya nga, tiruwa ko, at yun, may tinaga ko na ba tiyang at yun, taka, ako na ba na, sa akon. Pero ikaw sa kulit na responder, sir, apos ka nga? Yes, sir, kay, ako na daang, mo, in charge ng condition, tapos may mga ipat ko na daang kasurang police ng gabi, kaya mga bipat is may trabaho mo na siya, tapos ako, actually, matian si Sir Denya, daw mo itong iyang pagpatag sang natabo mismo, no? Kung yung makambal yung self-defense to, kaya ginasaruso, masagani ko no ka-labo action direct, no? Jesus. Si SOP nila, hindi saramahan, and then si Drasa, no, restricted custody, ining police action direct para hindi siya makiblawan siya sa pati kayo noon, ng investigasyon sa mga kapulisan action direct, no? Ano karon na ang detalye kay nagkasasang bypass operation ang station number 5, nagkasasang bypass operation ang PDEA set. Karon nga daw, all in all, 14 ka mga individual na dakpan kay PDEA set na. Isa ka do si Inaya, inadakpan sa bypass operation. Matik 12 mo sa barangay 27. 12 ka bilog ang subject sa babae pa. Amo tong drug den maintainer at high impact operation to. Ang ba ni Sir Bambo kay Nara manimo nga do gaisip na dadi itlog nga isa ka dosina ba? Kadamo gali sulod sang puroy ana nga bidin namon mga tatlo kun duwalan di binagat tinero. Kay tempuan ginila mo tong adlaw kay nati dusik bilog pagkagabi ni nga baka 5 aduha mag-live-in partner pa nadakpan sa may bus sa may area sa barangay Singkang Airport action area. Kaya tali sinabatian sa tumakaksa sa nga pagbalik report sa totalan nga makaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa lawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa Saton man mga sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon John Diaz, sa nga report, balikan tarang siya sa isa nga final report. Ining duha ka mga bypass operation kapatigayon sa police station number 5, tagsang mga taga PDEA. Ang report kayo nabatian, haling kay action John Diaz, ginadurong sa iyo sa kalungan sa D3 Bayo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama. Balita! Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagabi nila kami sa Mrs. Pablito Benedicto, amaman sa kay Chi Rick, si Eric Rojo Asyado. Orok-orok sa Cavite, tamya lang Asyado, Rojo, Magdato, Kanyada, Molasi, family dira sa barangay Pandanon, Silos, Morsia. Kaya kay Eric Rojo Asyado. Si Morina kag si Norman Alvarado, may gabi nila sa kay Norman kag Morina Alvarado sa barangay Pahanokoy. Nagapaurok-urokid. Gatulot-taliti para tayo ni Tuto Norman kag ni Madam Morina Alvarado. Kay kagawad amit da ng gabigid. Kaya pa urok-urok. Maninay maik kay Maninay Chari Salvacion. Dira sa La Carlota City, nagapaurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol program. Salamat kita sa inyo dira nga paurok-urok. Sakay Ebony Butcher dira sa Germany. Da paurok-urok sila. Elizabeth Malaka Gamala may gabi dira sa mga Malaka family, no, mayong gabi lang. Kay na kay Elizabeth Malaka Gamala. Kay Eva kag Joel Sangko and Kids naga paurok-urok kids ang Jigs Marketing. Jo Marie Calibho. Kamaya lang si Ray Carbakil sa Escalante. Kami ako lang si Nanay Marlo Torres ang Valladolid, magsakon pamilya sa Paranaque, alin kay Alexis Torres sang UK. Asis Mahinay sang Pangasinan, mayong gab-igi dira sa inyo, ha? Mayon na dira nga pag paurok-urok pamati. Si Jo Marie Calibho, kami lang kay Gail Tagalog dira sa Mansilingan. Da paurok-urok kid watching kami diri sa Mabini Street, Bacolod City. Ba, Mabini Street, Bacolod City. Ara ka mo galida. Sa kay Kid Bulakha
Wanisada, mayong gabi lang ha. Sa barangay Handumanan ha. Kay Gail Tagalog, Jo Marie Kalibot, amyaw lang ka. Cherry kag Nonoy Duario and Kids, sa maaw ga paurok-urok gid. Ma Teresa Hofelenya, mayong gabi. Toto Yuki Kasapu, sa kay Inday Rona Trava Rihida, Toto Ayan J, Rogelyn Rihida Adlong ang panamyaw. Ben Imalay, Asis Mahinay, Vanessa Mayo, amyaw lang si Milili Oligo sang Bani Cafe sa Tangob. My sister, Mrs. Alvarez ang Tangob. Noel Amar sang Canada, Kelly Jelly, all sa AFC of ERV number 1. Salamat gid kay Banisa M. Mayo. Alex Montesa, may gabi. Corazon Villasis Gayo, Dudong Libre Tuling. Para sila sa may compound Compostela, Davao de Oro. Bako subag tamya ko lang si Jomel Hamelo. Alin kay Harry Quinosa Hamelo. Sakay Edeline Labrador Claridad. Tamya ko lang si Edmond Claridad sang Tabunan, Bago City. Sheila Alagos. Gapaurok-urok kita. Guillermo Clarito. Jose Moncal Torilla. Si Robok Doktor kag si Guillermo Clarito. Sige, i-check tayo ng report live ka sa Ronald Cross. Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger Gutib sa report. Jerman Gabibus kami. Yes, action na may kami sa mga aksyon sa atong sinerik ng mga balita sa gyapon sarado ang amon ring City Hall Building 2. Pasikon mga wala kuagid actually kay Devio sa kay Dr. Maria Victor Ibanez kon bala hasta sa no kon bala mayara na taktalan na pero damo madiga go ang istorya nga may magday pa kuno pero sige na ulat-ulat naman no ina nga pronouncement dari ang rason sige po na mo ang disinfection nga ginapatigayon diri may nagdugang naman nga liwat nga kaso sa siyudad sa San Eric kag ang mo diri total nga kaso is 25 na sa karon na. Pero sa 25 makita man sa data nga ang LSI sini is 13. At frontliner musilingon nga ti ning duha frontliner siya. Okay. Pero diri man kag ang local case na mo din na pulo na. Ang local case musilingon local transmission na pulo. So mula nga sa subong daw gina lantaw naton nga ti sa extra pagalog nga kinahanglan this movement kinahanglan siguro ang kinahanglan na mo diri sa syudad sa San Eric kay magsilig ka LSI na kaptan maayo ni sa aton sini nga ITF pero kon local transmission parte ang contact tracing nga ginapatigayon sa amon diri nga local IATF. So ang amon nga kaso medyo nagtaas-taas gid siya Sus. sa mudlay kon local case na kay mga siling ato sa liwat ang contact tracing niya parte ka mo gina-isolate ka pagkatapos gina-patigayan ang swab test nga taon na to nga ini nga nagdugang naman atong tinaliktan nga Lunes pala nga may 24 ka mga ginpang swab test. Okay. Okay, pero para ito mga kinakuha gito pala pila ang positive specifically ko na ang exacted wala nga dito na kalin kag ang mga pag-o naman iya na kin-report atong kini nga ibaluan nga si mayara pagid nga
bago pagid nga local cases so siya naglapulo na ini aksyonere ka. Sa syudad sa Sagay, Timayara, yung 19 active cases man ang syudad sa Sagay. So daw nagsaka-saka man siya compared sa ito naliligan. Tungod man sa mga LSI nga nakalabot kag resulta man sa gipatagan nga swab test sa sining pagantol sa gyapon sa atong sining lokal nga gobyerno na binigid sa syudad man sang Sagay. Sa pila naton ka mga police report ang abi ko galing kayo na kung makapiansa ang nanakpan sa reckless imprudence resulting commission pero wala sa record na hindi siya nakapiansa kay plano man magpiansa na rekete 30,000 malang ang sini nga dapat nga igapiansa hindi na ristar kapon sa hapon sa bayan ng Agustino Boulevard Barangay Son 1 si Ronel Franco Inoble 29 años sa Ginanda kaga residente sa Dalayapan sa Barangay Tadawad Ciudad ng Cadiz sa diin hindi siya ginaristar bangon yung ginpapraop man sa municipal trial court sa 6th Judicial Region sa Ibi Magaluna ini nga MTCC ang kaso reckless imprudence resulting to misal sinapan ni mga naka-aksidente bala. Tao basta mga mo nga kaso sa muna 30,000 ang required na piyansa gipapalag sang korte kag siya ang permado ni Honorable Judge Radel Artunada Perez presiding judge sa Banwatang MTCC sa Banwatang Ibi Magaluna. So, tungkol nga wala pa man siya makapusugil, kaya pa siya yapon sa PNP Custodial Facility. In pabayad na lang to penalty ang mga nag-bayular man sa pagpanagat, balay, illegal switching, kanalas pangkapon sa kagahon sa bayan sa Carmen Rep, nagbayad sila sa 2,000 pesos bilang pinalidad sa ilan na first offense. Ako sa Day Jose Ibanez Idistora, 20 años sa Ginanda. Kag ining si Kem Amante Mata, 21 años, na taga Sitio Cantamayon sa Barangay Pataw sa Bantayan, Cebu. Ini sila nagpanagat nila sa may Carmen area, Carmen Rep, taga ginakabig nga Marine Reserve. So, hindi kita pwede panagatan. Amo man ang pagdakop sa tatlo pagit nga mga taga Barangay Washington sa Ciudad ng Escalante sa Ronel Ponsaday ining tatlo nga ginakop pagit nga sanday Jimmy Amion ihapitan na 44 anyos sila ng Hilito Amion Bernardino 24 anyos kag kay Rayal Buena Flor ipasukin 29 anyos. So hindi sila ang nagbayad pinalidad sa City Treasurer's Office at sa Sagay kang na-release naman. Ang continuation note kasi dapat hindi sila mabalakpan sa pangalawa naman kamises kay yan ako pinalidad tugtog na kung magtatlo na offense ang pagka-priso na ganyan. Ang ila sinignya generic na mabaton nga pinalidad sa ila sinipag bayular nagpapanagat din sa Marine Reserve sa siyudad sang Sagay Action Erika. So far daw matulotawhay man ang aton sining diri area of responsibility ina-check na matuganin sa manapla po na file ang kaso pero na file ko ito kaso sa sining na dakpan man ito mga armas so, sa isa ka former ABC President sa Manapla kag the same time panto siya inang former nga principal sa Manapla National High School kag siya galito ang chairman sa Sikat District sinibelang federalismo. Ini si Agidakop ni sa Mansitio Lamay, Barangay Puntani sa Banwat Mana Pratinaligang Anlaw, na si Widi Libuon, 77 anyos. Sunod sa kay Police Legion Yubito Busi,
nga gipatigayan lang kaso ang nga ma-file tapos nga na-recover ni ang mga armas ang caliber 45 nga Colt pistol nga may 3 ka magasin kag may mga bala daw 24 rounds wala to. Ang isa ka 357 caliber revolver nga may 5 man ka rounds nga live ammunition kag ang 2 ka mga improvised shotgun na may 9 ka mga bala sang 12 gauge shotgun. Amo na ang mga na-recover siya to. So, gin-file ang kaso sa Republic Act, violation sa Republic Act 10591, batok man sa sinay kay Windy Libuon. So far, amo nga tulong nga report, Action RX, mga balita, mapaang panahon dire pero daw basi maulan naman kay kagabi, kay na sa kagabi pagbumuo sa ulan. Dire sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Tamiyaw na rin yapon si Ma'am Judy Delmo. Balikan sa aksyon na Roger Gutib sa naotod niya nga linya sa triste po sa sining pagpangalagad. Ginatamyaw ang mga lidera si Mr. and Mrs. Madam Cristina Taksagon kag si Tristan Joseph Tolentino ga monitor sa to kag si Toto Ariel Brillantes Agramon Defort kag si Madam Ibonibot Sir sang Germany, no? Naga-monitor gid sa ton. Si Toto Lindon de la Cruz ang Kasantulan Manapla nagapamati man sa ato sa pagpalagad kag amo man si Sean Rafael Honsay, no? Toto Sean Rafael Honsay ga monitor gid sa aton sining palatuntunan. Salamat gid kay Sean Rafael Honsay, no? Gapaurok-urok pa siya. Balikata si aksyon Roger Gutib sa aton sining pagpangalagad sa iya sining utod nga linya sa area sang Northern Negros ang aton sining Cadiz PNP Correction. Action na Roger, please come back. Yes, actually, kaya mo naman na ito na kasi mga balita dire, mga follow-up report to. Ato na lang iti tamyaw talaga mga kilala ta. Labi na gid kay Toto Albic ko hinulan na pamati bagsaton. Gani. Subot gabi si Nido na ton Ginapier sa pamati man. Ayong gabi gid. Kaga salamat dili sa kay Ma'am Lini Almaydo, lakay na mayara kami na stress debriefing session. Upod ang disability sa namin. Magkakon nga amon experience siya na bala sa ibat daw training man siya no seminar man sa debriefing ato sa mas stress ka. Upod man ang mga katapo sa City Social Welfare Development sa sunod sa kari sa pagpumuro ni Ma'am Winaw na Malacosa. So salamat ginatamyaw naman si Fiscal Benjamin Maigdo na nagpamati magkakon karon nga gabi kag tubuman Dr. ako na ang pamilya kayaw na Siyudad sa Victoria Town Victoria sa si Mr. Rosidia sa pamati magkakon kag antay power din sa Park. So si Toto George Ributon, si Nicolando Miguelito Bacuya kay Nagasyon El Machato. Of course, Kapitan Madeleine Diaz si Mr. Jonathan Diaz Toto Joel K.D. Basan kumang gabi man sa karon nga kami kinaga tumatigin. Direkta rin sa ato ng tangan sa Norte Gaman sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Si Sir Roger Gutib ng report. Sa Bacolod Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Roger Gutib live report gikan sa Masyilad sang Cadiz. Nagapidira sa kay Madam M. Sabuso. Baga pula-pula pa si Madam M. Sabuso. Kamusta dira si Attorney Dab? Ga pulaw-pulaw man. Si Risita Orita kahuraw dira may gabigid ha. Kay Madam Cristina Taksagon. Ga pulaw pa siya ho. JP Ahina. Ara kapadanoy si Lindon de la Cruz ta ara mano. Si Cory Bidaha. Si Toto Helmon Garbanzos. Si Marisa Galo La Chica may gabigid. A report action Roger Gutib Biradulong siya sa kaluan sang
DTX 500 capsule, wali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. May 3 ka mga Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. nagapaurok-urok man siguro. Meli Himinia. Salamat gid kay Luluya ko no. Lulaya gali. Lulaya si Meli Himinia. Ari na kay Toto Sean Rafael Unsay. Kamusta Canada? Ang report pa Jack Sir Roger Gutig, Beradero, si Sakalaman sa Santon Plaza Coffee Mix. Mga busing na kahibalo-bala kamo ang isa katasa sa Santon Plaza Coffee Mix. Nakatag vitamins, minerals, kay insoluble fiber. Nga kinanglanas sa ito siningalawas. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, patayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pangyayari sa aksyon, aksyon radyo. Ali sa report ng Aksyon Roger Gutig sa Luanta report ni Aksyon, Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. First, may gabi, please come in. May si Aksyon Eric taga sa atong man na mga suki nga tagpalamati sa Kaya po Aksyon Eric no ang aton kapulisan sa lakas niya na wala ungkat sa paglibot kag pagbalo sa aton mga pumuluyo sila labi na gid ini sang illegal gambling. So kaina nag-conduct sang operation manhunt operation ang atong kapulisan sa siyang banwa sa Kastilana bit ni Police Captain Ramil Bustamante ang warrant of arrest, ara man ang aton mga alert team, kag ara man ang aton warrant section division sang station na si Police Master Staff Sergeant Nelson Madriña. Ang warrant of arrest sa Lapak Kawayanan, Barangay Robles, Lakas Tiganan. Ini gina-aresto pag ginasubihan sa warrant of arrest ang isa ka persona nga si Olito Dayano, 27 anyos, pumuluyo sa Sitio Lapak Kawayan, Barangay Robles. Kagini siya may warrant of arrest sa in-serve sa atong kapulisan nga may case number na ini warrant of arrest Aksyon Eric din kanaog pag-impirmahan ni Honorable si Nino Ruiz, residing judge sang QPC sa City sang Escalante, Negros Oxlade. Tagari naman ang recommended aksyon na Eric sang korte para sa iya temporaryo nga kaywayan nga 30,000 ka pesos aksyon ay Eric. Karon ini ang suspitsado nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Di kung mabaydan na ini ang 30,000 nga gin-rekomenda sang korte sa iya, so makagawa ini siya temporaryo sa custodial facilities ng La Castillana Police Station. So kapanawagan sa Biapon Aksyon Eric no, ang aton nga mga kapulisan hindi man lang dito sa La Castillana kundi sa bilog nga station sang nasakpan natong area nga maglikaw na sa mga illegal nga mga hampang labi na gid ini sang tungit kag sang bugoy kag sang paghampang sang baraha nga wala sang pahanugot labi na gid sinisang madyong nga makita sang atong kapulisan kundi kamo sang atong kapulisan nga magabayular sang
PG-16 uto. So amo ini ang aton nga nakuha nga balita action rate diri sa area sa La Castellana, Negros Occidental. May lang sa pagpamati nga nagapurok-urok sa kay Honorable Chad Curia kag Honorable Kagawad Jupret sa Panta kag Honorable Don Gisrel Imbortorio sang sudad sang La Carluca. Ang inyong action Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Percival Villamor. May kabidira kay Ihadako Arjane Guadalupe Ilagison Quintos. Kay Ihado Leo Quintos na may gabigid ha. Kag kay Tristan Joseph Tolentino. Napaurok-urok ano. Si Ruel Guadalupe ta may gabigid ha. Kay kumpare ko Art kay kumare ko Ninit Ilagison. Pang-imbitar si Marininet. Birthday ni Gros ang apoy eh. Sa 29. Sige na tanawon ko ng schedule ko Mare ha. Hindi lagi ko pasali. Balo ka sa 29. Lunes na mo. Sako gid. Mary Grace Dorias dara ka kay Semper Paratos. May kabilang kay Sonia Dilatori Delgado. Nakabalik ang inyo sila palatuntunan. When we come back, balik ka report. Final report sa ato sa Patrol 2 with Action Jan Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis kaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato balagad balikata kato sa Liga Patrol to balikata sa Aksyon Jandia sa final report.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John Diaz sa Balita Report, John Tiskabak. 12 ka mga persona aksyonarik ang nagkaradakpan sa katapos sa Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA Special Enforcement Team sa area sa Purok Star Apollo 1, Barangay 27, Siyudad sa Bacolod. Ang subject sa bypass operation naman ng drug den maintainer naging kilala si Cristina Tuvero. Legal ang edad. Dadakpan man Sunday Jesepre Juarez, Jake Di Asia, Nathaniel Ledesma, Mico Mapare, Mark Anthony Perez, Jimboy Hasildo, Bobby Go, Norvin Dorable, Ellen Fernandez, Rene Bayona, kag Angie Grimada. Na-recover sa bypass operation ng Pito Crusade sa Saskatchewan Shabuk na nagabukas ng 15 gramos kag iniman ang nagabili sa kaping 2,000 pesos base sa Dangerous Drug Board o kung DDV value. May na-recover man ng 500 pesos ka marked money, isa ka cellphone, may kahita at mga drug paraphernalia. Ang nagradakpan ni ginakabig high value individual ko HBI ang karon preso sa custodial facilities ang PDEA set kag sila man ang magabatubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumay sa pagbaligya kag pagupot sang illegal nga droga. According diri kay Agent Bamboo sang PDEA set, naglawig sang kapina isa ka bulan ang ginpatigayon nga monitoring sang mga otoridad batok diri sa mga nagkaladakpan. So piyak gabay nagkasamaan sa bypass operation ng Bacolod City Police Station number 5 sa area sa Purok Villa Milagrosa, Barangay Singkang Airport, Sulad sa Bacolod. Aristado ring mag-live-in partner ging kilala Sunday JV Culeta, 24 anyos kag May Joy Solidom, 30 ang edad, lunsa resident mismo sa among lugar. So diri kay Police Captain John Christopher Masangkay ang officer in charge of the station commander sa Police Station number 5 nga na-recover nila diri sa pagginakop sa mag-live-in partner ng kapin 30,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Ang mag-live-in partner ang yan sa kustodiya sa Police Station number 5 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Balik gikan sa patrol ang tagliwot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sagutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid sa ito sa Patrol 2. There you have it. Ang kabugusan kapag palagad sa Action at Patrol program. Webes, edisyon, magabalik ini buwas Biyernes. Ato sa lima patrol unit reporters in action na palakad kabalik sa reaksyon John Diaz, Roger Guti, Baxter Parcival, Villamor. Aksyon ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar. Back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Siyudad Sambaco, si Broadcast Engineer Bernie Vilacana sa Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpakabuyo. Sa inyo pagpakabuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Lahat tayo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,